Mapu sa junk shop na sunog sa Barangay Kalahunan, Mandurriao. Yaring balita ang tutukan ni Kim Salinas. Napuhag ang mga trabahador kag residente sang Barangay Kalahunan, Mandurriao matapos nga naglunta ng sunog sa isa ka junk shop sa barangay alas 11:12 kay inasang aga. Sa sininga aerial video, makita ang sakop sang sunog. Naglabot pa ini sa third alarm. Suno kay Barangay Kagawad Henero Sahor, naga-duty ini sa barangay sang nanawag ang bata sa nga nagaobra sa junk shop. Diri, kag nagsugata sa ila ang madamol nga aso. Gilayon sila nagtawag sang bumbero. Grabe nagijang aso. Grabe gijang aso. Diri kami naguna, kay diri gijang una. Ang ina diya uli hilang na di nagpasaka. Itom na gid. Di gadlagan pa ko nga daan padto sa Maykan sa diri halin kami sa barangayot. Nasunog ang mga scrap kag plastics nga pila nakatuig nga natipon sa junk shop. Sa pagpangusisa sang news team sa mga trabahador, wala sang tao sa area sa nagluntad ng sunog. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, wala man sang kuryente sa lugar, bangod din kakas na inisang tagdumalahan. Matapos nasunog man ang mga porsyon, pila katuig ang nagligad. May posibilidad nga may nagsindi sa lugar. Wala man natin kuryente sa diri nga lugar. Tapos wala man sila sa mga machines na ginagamit. Dili sila segregate sa area nga pag ginasunod ng mga fire patterns. Alas 12:20 sang hapon sang lubos nga napalong ang kalayo. Padayon pa nga ginapadalman sang BFP ang gintunaan sang sunog. Naglabot sa 30,000 pesos ang danyos nga ginbilin sang sunog. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.